Asa sa World Health Organization o WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress nga kipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha.
Sampo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tigululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdo. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise
I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag Elvis, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ato bangon ang buwas. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes. Hindi gid ako komportable. Tagsa nga magtambong ako sa mga dalag ko nga party pareho sini. Sadto, kung ginahagad ako ni Manang Sheila, nagabalibat gid ako. Kung ginsugiran na ako ni Zayan, nga dako gali nga party ining katuan niya, wala gid ako magpasugot nga mag-upod diri. Oh, okay ka lang? Daw wala ka nag-enjoy ah. Nakahibalo ka gid bala nga hindi ako komportable sa amo sini nga party. Oh, ginuyatan niyang kamot ko. Sab, kinahanglan mong mga amusin eh. Kinahanglan mo man nga magwa-guwa. Sab, nakibala ko nga hindi ining gusto nga lugar. Pero, gusto ko na may bala ng estado nato na to, ha? Siyan. Okay. I knew it. Nakibala ko nga nagaupod na kamusambanas ang utod mo. Hindi ako magpati. Hindi ko gusto pa minsaron nga ginihimo mo ini. Tugod maalam ka nga babae. Kag hindi ka ang tipo nga buhaton ang ginihimo ni Sheila. Ano? Anong ginhimo ni Sheila? Nakibala ko sang rason kung nga nagpabuson si Sheila. Kaya, Sab, hindi ko man mahibalaan kung bala gusto o kung sala ang ginbuhat niya. Madugay naman ko nga nagatanyag sang bulig sa iya. Sa imo. Apang mas ginpili ninyo nga mag-utod. Nakibala ko nga hindi ka nawong kwarta. Hindi na wong kwarta si Manang Siyan. No. Hindi ka nabot ko sa lingon. Kung ginasiling mo nga nakahibalo ka sang natabo, dapat nakahibalo ka man. Nga hindi para sa kaugalingon niya nga kaayuhan, Siyan. Ang laom ko. Kung kilala niya si Manang, kag-amo man ako. Pero do pareho man siya sang iban nga tawo. Amo gid pala inang ginapaminsar mo sa sulod sang malawig nga panahon? Oo. Anong gusto mo nga buhaton ko, Sab? Naglakat na ako sa iban nga pungsod. Kinahanglan ko nga mahibala na matuod nga nagkakatabo sa imo. I love him, Siyan. Wala mo siya kinahigog, Sab. Kinahambal mo ng ina, tugod kinahanglan mo siya. Confused ka lang tugod sa natabo sa utod mo, kag siya nga sa tupad mo. Mas madaling apilion siya tungod, mas gamahanan siya, kag may kwarta. Nagsala ka, Zian. Wala ko siya ginhigugma tungod sa kwarta. Ginhigugma ko siya tungod nakita ko ang matuod niya nga batasan. Ang matuod niya siya. Kag bisan makaisa, wala niya gingamit nga kasangkapan ang kwarta. I love you, Sab. Handa ko nga buhaton ng tanan. Leave his place. Hatagi ako sa kahigayunan. Gabuhaton ng tanan nga maayo para sa imo. I'm Sian. Hindi ko mahatag ang gusto mo. Sige.
Mauna na ako sa imo. Magwa ako diri sa venue sang party. Nakahibalo ako nga sundo niya ako. Ari na ako sa reception area. Ba? Ang lalaki nga ina? Si Elvis? Nakita niya ako. Kaupod niya si Rolanda Rio Blanco. Ay, diri ako magi sa pihak. Ay! May naghawid sa kabot ko. Elvis? Kagalain sing tukoy niya. Anong ginabuhat mo diri? Ginimbitar ako diri. Leave her alone. Si Sian? Good! Ay, hindi ako gusto nga mangin center of attraction. Dali na. Mahalin kita diri. Elvis, hinaya lang ako. Hindi ako pagbutunga. Magpadayon ka sa paglakat. Itawagan kong driver. Nakatuan kita sa entrance ng hotel ngayon eh. Anong ginabuhat mo diri? Nasilingan ka na? Nagin-imbitar ako diri? Pwes, mahalin na kita diri. Sab, Karika. Sian? Mano ka? Ginaharas mo ba na si Sabrina? Bayae kami diri. Back off Rio Blanco. Ako ang nagdala sa iya diri, gani ako man na madulong sa iya pauli. Ano? See? Too bad. Hindi man siya sa imo. Ari ng salakyan ni Elvis. Back off siyan. Sabrina, dali na. Nga magkaupod ka mo sa lalaki nga to. Don't start, Elvis. Sabta ako. Hindi sa tanan nga oras. Makuha mo ang gusto mo. Samtang pila na gani kaadlaw nga ginalikawan mo ako. Unfair naman siguro ina para sa akon. Daw ginakonsensya ako. Matuod nga ginalikawan ko siya. Kapang wala ko nakabati sa reklamo halin sa iya. Kablo na igo ako sa ginpanghambal niya. Sabrina, talk to me. Bahala ka na. Wala kong maluyaging paghipos mo, Sabrina. Kung may gusto ko ang ihambal, ihambal sa akin. Oh, ari na kita. Ato na siya. Ginbayaan niya ako diri sa salakyan. Manaog man ako diri. Kagsundon ko siya sa kwarto niya.
Mambot silingon sa malita nga ini. Malakat ka? Wala ako sa nakita nga rason. Agod nga magpabilin pa ako diri. You shut me out, Elvis. Hindi ako magpasugot. Sabrina, masugilanon kita. Buyi ako, Elvis. Kinasakitan ako. Kahugot sang paghakos mo sa akon. Kinauyatan niya ako sa abaka. Kagahugot ini katama. Bayaan mo bala ako bangod sa lalaki nga to? Nagahulat bala siya sa imo? Tiklod mo ako? Kinprangga ko siya. Nga ikaw ang ginahigugma ko. Muron! Ikaw gihapon ang ginpili ko. Bisan pa nga tanga ako sa panulok mo. Kinalikawan mo ako. Sabrina, tama na. Hindi ko gusto nga makita ka nga nagahibi. Pahihan ko mga luha mo ngayon. Sorry ha? Sorry kid. Pulos kahuyanan lang ang ginahatag mo sa pamilya namon! Ang mga kinikanan niya. Rolanda, magpakatawhay ka. Kintampa niya si Elvis. Rolanda, tama na! Amuin ang bagay sa bastardo nga ini! Hoy, bastardo! Hindi ka bagay nga mag-angkon sang amon manggad. Amo man ang kumpanya. Hindi ka bagay mag-angkon sang bisan ano nga ginapanag-iyahan sang pamilya. Tungod ahaw ka lang nga basura! Rolanda! Oh, Diyos ko. Si Elvis. Ano ka bala? Wala man lang ako sang nakita ang reaksyon sa nawong niya. Kag ikaw man nga ikratan ka nga babaye, ikaw naman ang naghimo sang bag-o nga iskandalo. Wala ka gisang kinali sa utod mo. Sabrina, hindi ako gusto nga masaksihan mo ini. Elvis. Pinang kinahanglan mo? Ha, babaye? Sabat! Gita! Pagwa babae nga ini sa panimalay ko pa? Eh kung hindi, ako mismo ang mahaboy sa iya pagwa! You bastard! Rolanda, dali na! Dali na kita dire! Arturo, buhi ako! Dali na kita dire! Hindi ako magbutunga! Nakita kong naong ni Elvis. Tuman sa kaakig. Ay, okay ka lang? I'm okay, Sabrina. Sorry. Wala ko napunggan ang kaakig ko. Malakat na ako. No. Hindi ka magaling. Sana siling ko na. Kusayo na ito ni Sabrina. Kari ka. Mapungko kita. Agod nga makasugilanon kita sang maayo. Gusto ka. Ginalikawan ko matuod ikaw. Napangayuan ko inasang patawad. Ang balatyago nga ginapatungod ko si Himo. Bag-o ini para sa akon. Kagtuman kagamanan. Hindi ako makaibalo kung paano ko ini ihandol. Akong ginakontrol sini. Sa baylo nga akong makontrol sa iya.
You control me, Sabrina? Wala ko ikaw ginakontrol. Yes, you do. Wala mo lang nabatsyakan. Kag nahadlok ako. Nahadlok ako nga hindi ko na makilalang kaugalingon ko. Kay balo ka. Sa bukos ko nga kabuhi. Hindi ako nangin open sa mga tao. Wala ko maanad nga may nagaulikid sa akon. O kung may nagapalangga sa akon. Hindi ako makaibalo kung paano ang magpalangga. O kung magbalik sang pagpalangga. Wala ko makabatyag sang positibo nga emosyon. Apang sang nag-abot ka sa kabuhi ko, nagbago ang tanan. Hindi ako makaibalo maghandol sa mga pagbago. Ang emosyons ko. Gintawag ako sang kata. Sa katalaw ko. Apang sa nakita ko ikaw. Sa nakita ko ikaw sa party kay ina. Kaupod sa nga mga lalaki. Nagbatyag ako sang tuman nga kahadlok. Nakita ko kung ano ako kagago. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na gid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag ni Elvis nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. At tubangon ang buwas. Direksyon Marnie Mongcal.